Standard Time, 58 minutos na kaligad sa tak ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa bombohanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 radio network kinakantry ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Mayo 31 tuig 2023. Sa gihapon inimo lang mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapanguna karon nga mga balita, syudad kag probinsya sa Iloilo naka-eksperyensya sa nga pagbaha-baha kasunod sa nga mamunog nga ulan. Punong barangay sa Sinikway, Lapos nangayo sa pasaylo sa Pumuluyo nga napektuhan sa nga pagbaha sa barangay. Pamalay ang tubig dito nagalabot iya sa tuhod. Sa dugang pa nga mga balita, Dingle, Iloilo may 22 ka mga flood prone na kagatatlo ka mga landslide na prone na barangays. Provincial jeepneys hindi na pwede makaumpisa o kung hindi na pwede makasulod riya sa may syudad sa Iloilo. Umpisa bulan sang Hunyo sunod sa Public Safety Transportation Management Office. Samtang third ID sang Philippine Army nagasulog sang ika-49 sini nga founding anniversary. Ano ang latest? Bantayan inakaroon kaupod man sa aton sinima Bombo reporters. Sa aton sini nga mga kabombo kung may mga emerhensya o kung ano dira ang sitwasyon sa inyo sini nga barangay, kag luyang ninyo iya nga palabutan dira sa nga bulig, magpadalagi lamang sa mensahe sa Facebook page sa sang Bombo Radyo Iloilo. Iban nga mga balita kag impormasyon, balikan ta sa paray nga pagpalayag sa Bombohanay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makagubas Libong individual apektado ng bagyong Betty ayon ito sa datos ng National Disaster and Risk Reduction Management Council. Ang Philippine National Police bubuo ng Special Investigation Task Group kasunod ng pamamaril sa isang radio broadcaster sa Oriental, Mindoro. Panukalang Maharlika Investment Fund walang underlying assets na pagkukuhanan daw ng pundo ayon ito sa isang senador. Sa ating international news, ang North Korea nabigong ilunsad ang military reconnaissance satellite ngayong araw. At sa sports balita, Spoelstra planong gumawa ng ilang pagbabago sa play ng Miami Heat para sa laban kontra Denver Nuggets. Mga kabombo ka Star Nation, bago ko sa detalye ng ating mga balita at bilang pakikiisa ng Bombo Radio Philippines habang ipinagdiriwang ang National Flag Day, maghahatid po kami ng makabuluhang mga trivia at iba pang mga impormasyon ukol sa ating pambansang watawat. Mapakikinggan po ninyo araw-araw ang mga special report ukol sa mga makasaysayang lugar kaugnay po sa bandila ng Republika ng Pilipinas. Hinihikayat din po ng Bombo Radio Philippines at ng Star FM ang lahat ng mga listeners at mga viewers na magwagayway ng watawat bilang pagpapakita ho ng ating pagmamahal sa ating bayan. Katulad po kahapon, umabot tayo sa 32 degrees Celsius na temperatura sa malaking bahagi po ng Kamaynilaan sa pagpasok po ng alas 12 ng katanghalian. Batay ho ito sa datos ng Bombo Radio Philippines Weather Center, mga kabombo. Inaasahang magpapatuloy ito hanggang mamayang alas 2 ng hapon at unti-unti nang bababa hanggang sa 29 degrees Celsius. Ngayon po tanghali, ang nasabing temperatura ay katumbas po ng 43 degrees Celsius bilang heat index at asahan pong magpapatuloy ang ganyang kainit na panahon hanggang mamayang alas 2 ng hapon. Ako tayo sa ating mga pangunahing balita. Bubuo ng Special Investigation Task Group ang Philippine National Police na tututok sa pamamaril patay sa isang radio broadcaster doon ho sa Oriental, Mindoro. Ito'y kasunod ng insidente ng pamamaril ng riding in tandem sa biktimang kinilalang si Crescenciano Chris Aldovino Bundukin, 50 anyos, radio broadcaster, commentator at residente ng barangay Canubing 1 doon sa Calapan City sa Oriental, Mindoro. Sa isang pahayag, sinabi ni Philippine National Police Public Information Office Chief Brigadier General Rodrigo Maranan na agad na ipinag-utos ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Nacorda Jr. sa Police Regional Office 4B o sa Mimaropa Region at Calapan City Police Station na imbestigahan ang naturang krimen at kilalanin ang mga salarin. Anya, layunin ng bubuong SITG o Special Investigation Task Group na magsagawa ng mas malalimang investigasyon.
para sa mas mabilis na pangangalap ng mga ebidensya at testimonya hinggil sa nasabing krimen. Kasalukuyan na rin nagipag-ugnayan ang pambansang pulisya sa naiwang pamilya ng biktima at gayon din sa kanyang mga katrabaho para sa mga karagdagan pang impormasyon. Sa ngayon, hindi pa matukoy ng mga otoridad kung may kaugnayan ba sa trabaho ang unang biktima ang motibo ng pamamasalang sa kanya. Ngunit tinitiyak ng pambansang pulisya na tinitingnan nito ang lahat ng posibleng magiging anggulo sa nasabihong krimen. Samantala sa kabila nito ay muli namang tiniyak ng Philippine National Police sa mga mamamahayag na prioridad nito ang kanilang seguridad at direktaan nilang babantayan ng Philippine National Police Media Vanguards ang magiging takbo ng panibagong kaso ng pamamaslang sa isang mamamahayag. Samantala, nadagdagan pa ang bilang ng mga residente sa lalawigan ng Batanes ang inilikas dahil sa epekto ng pananalasa ng bagyong Betty. Ito ay dahil sa malalakas na hangin at hampas ng alon na nararanasan sa lalawigan kahit na halos bihira na lamang itong makaranas ng pag-ulan. Sa ulat, umabot sa 56 na mga residente ang kinailangang ilikas mula sa dating 40 bilang nito na una nang naitala ng mga otoridad. Nasa 26 naman sa mga ito ang nananatili sa mga evacuation centers habang 30 naman ang dinala sa mga shelter na nasa iba pang mga lugar. Samantala sa ngayon ay wala pa namang naitatalang casualty sa lugar, ngunit kaugnay nito ay nagkatagdang magsagawa ng assessment ng lokal na pamahalaan ng Batanes para sa posibleng mga pinsalang idinulot ng bagyong Betty dito. Balik operasyon na rin ang lahat ng mga public at private offices sa lugar habang ang mga balik eskwela naman ay nakadepende sa pagkapasya ng municipal government ng naturang lalawigan. Samantala, iniulat ng National Disaster and Risk Reduction Management Council na pumalo na sa halos 15,000 mga individual ang naapektuhan nitong pananalasa ng bagyong Betty sa buong Pilipinas uyan. Batay sa pinakahuling ulat ng ahensya, aabot na sa kabuang 14,908 na mga individual o may katumbas na 3,821 na mga pamilya ang apektado ng nasabing bagyo mula sa 74 na mga barangay. Ito ho'y kinabibilangan po ng Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Mimaropa, Western Visayas at maging sa Cordillera Administrative Region. Sa ngayon, mayroon na ring 5,981 na mga individual o katumbas po ito ng 1,815 na mga pamilya ang isinailalim sa tinatawag na preemptive evacuation. Nagkakahalaga naman sa 68,695 pesos ang napaulat na pinsalang idinulot ng nasabing bagyo sa mga infrastruktura lalo ho doon sa Cordillera Administrative Region, habang nasa 5 kabahayan naman ang napaulat na nasira sa mga lalawigan doon po sa Ilocos Region, Central Luzon at maging dyan sa Cordillera. Bukod dito ay nararanasan din ngayon ang ilang mga power interruption sa 14 na mga lungsod at munisipalidad sa Cordillera, habang nasa kabuang 123 o 123 mga domestic flights at 18 international flights ang kinansela sa nasabing lalawigan at maging sa Cagayan at National Capital Region. Suspendido rin ang operasyon ng 72 o 72 pantalan na kinabibilangan po sa mga pantalan ng Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas at maging sa Eastern Visayas at gayon din ang nasa 313 mga klase at 79 na mga trabaho sa nasabing mga apektadong lalawigan. Samantala sa kasalukuyan, iniulat rin ng National Disaster and Risk Reduction Management Council na umaabot na sa 1,958,008 ang katumbas na halaga ng tulong na naipamahagi na ng mga kinauukulan sa mga biktima ng pananalasa ng Bagyong Betty sa buong Pilipinas. Samantala, kuha naman tayo ng update mula doon sa Senado dahil ang panukalang Maharlika Investment Fund walang underlying assets na pagkukunan ng pondo ayon po yan sa ilang senador. May mga nakarap na detalye si Bombo JC Galvez. Matapos na makalusot sa ikatlot huling pagbasa sa Senado, ang kontrobersyal na panukalang Maharlika Investment Fund, hindi pa rin malinaw para kay Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III kung saan kukuha ng pondo na gagamitin. Ang tugon kasi anya sa kanyang interpelasyon sa plenaryo ay mayroong asset ang Maharlika Investment Corporation. Ngunit git ng Minority Leader, ang underlying assets na talagang pagkukunin ng pondo na kahit anong masamang mangyari, bumaba ang value ng pamumuhunan, ay mayroong kada taon na dumarating na pondo sa Maharlika Investment Fund. Ayon kay Pimentel, ang ilan pang mapagkukunin ng pondo ay dapat na malinaw sa batas dahil hindi klaro kung paano ito i-execute. Lumalabas kasi anya na nagsisilbing palamuti lamang ang mga ito.
Ayon pa sa senador, mabigat ang panganib na idudulot ng Maharlika Investment Fund sa bansa. I have noticed that there is also no ceiling in the fees and charges incurred in the establishment and effective management of the MIF. Ceilings are important because it prevents unfair advantage and the charging of exorbitant fees and charges. However, in the proposed measure, third-party fees and all charges in connection with the establishment and effective management of the MIF, such as custody fees, transaction fees, clearing fees, and management fees payable to external fund managers shall be charged against the MIF without any ceiling. Samantala, binigyang dinaw naman ng senador na sumakit na ang kanyang ulo at umalis na sa Senado dahil na hindi siya nakaboto sa pag-aproba sa naturang panukala. Git pa ng minority leader na natapos naman niya ang kanyang turno in kontra at naipahayag sa Senado ang kanyang pagsalungat sa Maharlika Bill. Sa panig naman ni Senate Deputy Majority Leader J.V. Ejercito, mayroong mananagot kung sakaling malugi ang Maharlika Investment Fund. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! 10 minuto, makalipas ang alas 12 ng katanghalian, tiniyak naman ng National Disaster Risk Reduction Management Council na handa ito sa oras na ideklara ang pagpasok ko ng panahon ng tagulan. Sinabi ni NDRRMC spokesperson Rafi Alejandro na ito ay sa gitna ng inaasahang extreme rainfall event o mas malakas ang mga pagulan na dulot ho ng naranasang El Nino o nararanasang El Nino dito ho sa bansa. Ito ang dahilan kung bakit kasabay ng paghahanda ng ahensya noong panahon ng taginit, naghanda na rin ito para sa pagpasok ho ng panahon ng tagulan dito ho sa Pilipinas. Bukod dito ay nagpatuloy din nila ang kanilang pagpapahusay sa mga sistema ng pagtugon sa bagyo. Kabilang na ho ang mas mahigpit na monitoring sa mga sama ng panahon bago ito pumasok sa Philippine Area of Responsibility para sa mas maagang pagpaplano at maging yaong pagpupwesto ng mga kanilang resources at iba pang gamit. Samantala, idinagdag din nitong si Alejandro na ang naging pagkahanda ng kanilang kagawaran para sa magiging pinsala o pananalasan nitong Bagyong Betty ay nagsilbing exercise para sa paparating na typhoon season sa buong Pilipinas. Samantala, ang Kamara at Senado nagsagawa ng BICAM kasunod ng pag-aproba sa panukalang Maharlika Investment Fund. 7 mambabatas mula sa lower chamber ang dadalo, habang ang pagkapatibay naman ng alyansa ng Lakas CMB at iba pang political parties layong suportahan ang mga legislative agenda ng Marcos Jr. administration. May iba pang mga pagbabalita si Bombo Annalise Soberano. 7 miyembro ng House of Representatives ang makakasama ng kanilang counterpart sa Senado para sa isang bicameral conference kaugnay sa Maharlika Investment Fund na kaninang madaling araw ipinasa sa Senado. Ang mga House members na darapo sa BICAM ay kinabibinangan ni Manila 5th District Representative Irwin Tiang, Chairman of the Committee on Banks and Financial Intermediaries, 2nd District Representative Joey Salceda, Chairman of Committee on Ways and Means, Marikina 2nd District Representative Stella Luz Kimbo, Deputy Speaker ng Batangas 6th District Representative Ralph Recto, at Co-op NATCO Party List Representative Salimon Espares at Agri Party List Representative Wilbert T. Alas 11 kaninang umaga, isinagawa ang BICAM na ginanap sa Manila Golf at Country Club sa Makati City. Kaninang alas 2:30 na madaling araw nang aprubahan ng Senado ang Maharlika Investment Fund Bill sa panig ng House of Representatives December 15, 2022 nang kanilang aprubahan ang nasabing panukalang batas. Layon ng mga mambabatas mula sa dalawang chambers na i-harmonize ang disagreeing provision ng dalawang MIF version sa gagawing BICAM hearing na siyang standard procedure. Nais kasi ng dalawang chamber na ratifikahan ang harmonized bill sa kanilang respective plenary session ngayong huling araw ng kanilang first regular session sa 19th Congress. Ang Senate contingent ay binubuo ni na Senators Mark Villar, Pia Cayetano, Alan Peter Cayetano, Sherwin Gatchalian, Francis Tolentino at Aquilino Pimentel III. Sa kabilang dako, nilinaw naman ngayon ni House Majority Leader Manix Felipe ng pagpapatibay ng alyansa ng Lakas CMD at iba pang political parties sa House of Representatives ay layong suportahan ang mga legislative agenda ng Marcos administration. Sinabi ni Felipe na sa
Alliance Agreement ay binigyang diin ang suporta sa liderato ng Kamara sa ilalim ng pamumuno ni Speaker Romualdez. Dagdag pa ni Dalipe, gusto nila sa Kamara na magkaroon ng pagtutulungan para sa pag-aproba sa mga priority measures na nakalista sa Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC. Pakinggan natin ang pahayag ni Majority Leader Manik Dalipe. It was a reiteration of the manifestation of support and cooperation because we in the House would like to work together, especially on the laws that were proposed to be passed and agreed in the LEDA. We agreed with the Senate that will be passing 42 of those laws that will benefit our people, our countrymen, benefit the Republic of the Philippines. So, as a House, we have 300 plus members and we would want the House to be united and we, together with the other parties, the Lakas CMD, plus the other parties, reaffirm the commitment of support to the House leadership and most especially to the House Speaker. Samantala, isinusulong ng isang party list representative na pagkakalooban ng libreng blood sugar at cholesterol test at maging ang taunang medical check-up. Layo nito na para siguro ang pagkakaroon ng malusog ng pangangatawan at maayos na kalusugan hanggat maaga maiwasan ang pagkakaroon ng malalang sakit. Ayon kay House Committee on Health Vice Chairman at Anak Kalusugan Party List Representative Ray Reyes, ang pagkakaloob ng libreng blood sugar at cholesterol test at ang magiging taunang medical check-up ay malaking tulong sa bawat mahihirap na Pilipino. Naniniwala si Reyes na karapatan ng lahat ng mamayang Pilipino na mapangalagaan ng pamahalaan ang kanilang kalusugan, hindi lamang sa aspeto ng pagtanggap ng mahusay na serbisyong medikal. Ang panukalang House Bill number 0430 na inakda ni Representative Reyes ay naglalayong mabigyan ng free check-up kabilang ang blood chemistry, sugar test ang bawat Pilipino kada taon. Tiniyak din ni Reyes na ipagpatuloy nila ang pagsasagawa ng medical missions sa iba't ibang bahagi ng bansa. Bombo Anani Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 16 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali, ang Department of Transportation nagtalaga naman ng officer in charge para dito sa Land Transportation Office. May nakuhang detalye dyan si Bomboy Canunias. Opisyal nang itinalaga ng Department of Transportation ang bagong officer in charge ng Land Transportation Office na si Attorney Hector Villacorta. Kasalukuyang Assistant Secretary ng Department of Transportation si Atty. Villacorta at dati ring nagsilbi bilang Chief of Staff ni dating Senate President Vicente Sotto III. Naging administrator rin si Atty. Villacorta ng Philippine Veterans Affairs Office. Bukas, Hunyo 1 ay epektibo na ang resignation ni Atty. Tugade. Aniya, ito turn over niya ang Land Transportation Office na mayroong mga nagawa. Kaugnayan, pakinggan natin ang kanyang naging pahayag. In the turnover ceremony of my predecessor, who is now the chairman of LTFR, Chairman Duanes, he left us with his dreams. He shared his dreams with us for LTO. Today, as I turn over the agency to the very capable, able, and competent Attorney Villacorta, I turn over the agency not with dreams, but with real and tangible programs, policies, and accomplishments. Ang pagtatalaga ng bagong officer in charge ay kasunod ng pagbibitiw sa pwesto ni Atty. J.R. Tugade kung saan ipinaliwanag nitong maraming pagkakaiba sa kanilang prinsipyo at paniniwala ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista. Kaya naman aniya binigyan niya ng kalayaan ang ahensya na pumili ng nais nitong mamuno sa Land Transportation Office. Pakinggan pa natin ang karagdagang pahayag ni Atty. Tugade. Na hindi po namin matatapos yung mga programa at yung mga plano po na gusto pa po namin mag-implement na sana lang sa ating agensya. Napakahirap po dahil talaga gusto nga po namin talagang ituloy pero dahil
dahil nga po sa pagkakaiba po ng pananaw, sa pagkakaiba po ng paniniwala, tsaka siguro po prinsipyo sa buhay na rin po namin ni Secretary Jimmy Bautista, ay dahil po dito, pinili ko lang po bigyan si Secretary Jimmy Bautista ng kalayaan, piliin kung sino po ang mamumuno dito po sa LDO, na mamili po siya kung sino po yung makakasundo niya. At mamili po siya dun sa aayon po sa mga polisiya na gusto po ni Secretary Jimmy. Kung maaalala, si Attorney Tugade ay anak ni dating Transportation Secretary Arthur Tugade at siya ay itinalagang Chief of Land Transportation Office Nobyembre noong nakaraang taon. Para sa Bombo Network News, Bombo ay Canuñas nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Discover Chaonu's favorite iced Dunkin' drink that'll surely be one of your favorites too. Dunkin' Spanish Latte. Made with bold espresso and condensada, poured over ice. There's nothing like this strong, sweet, creamy rush. Muy delicioso. Nothing like Dunkin' Spanish Latte. Pasalubong ng bayan. Kanselado ang nasa 13 domestic flights ngayong araw sa ilang bahagi ng bansa dahil sa masamang lagay ng panahon. Kabilang dito ang mga biyaheng patungo sa Busuanga, Palawan at pabalik sa Metro Manila. May apektado rin na Palawan to Cebu at Masbate to Manila, pati na ang return flight. Payo ng mga otoridad, huwag munang magtungo sa airport at sa halip, agad makipag-ugnayan sa airline company para sa rebooking o refund. Posibleng madagdagan pa ang kanseladong flight kung magpapatuloy ang masamang lagay ng panahon na dulot ng bagyong Betty at hanging habagat. Karagdagan sa atin hong mga balita, mga kabombocaster nation, ang Department of Justice at European Union Agency nagkasundong pagtibayin ang koordinasyon laban sa mga transnational crime. Itong si Attorney Topacio naman, iginiit na ginawa lamang ang special political asylum request dahil lantaran na raw ang panggigipit kay Congressman Arnolfo Teves Jr. What ay ng mga balita mula dyan sa Department of Justice sa pamagitan ni Bombo Victor Liantino. Napagkasunduan ng Department of Justice at ng European Union Agency na pagtibayin ang kanilang koordinasyon laban sa mga transnational crime. Ito'y matapos makipagpulong ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa European Union Agency for Criminal Justice Cooperation sa Netherlands kamakailan. Sa isang pahayag, sinabi ni Remulla na makabuluhan ang pagpupulong na ito dahil mabibiging daan ang higit pang pagpapalitan ng impormasyon at best practices pagdating sa institutional at policy level. Layunin rin ito na pagtibayin ang mas malapit na koordinasyon sa pagitan ng mga ahensya pagdating sa investigasyon at prosekusyon ng partikular na transnational crime. Inilahad rin ng Justice Department na malugod na tinanggap ni Eurojust President Ladislav Haram si Remulla at ang delegasyon nito sa kanilang tanggapan. Napagkasunduan rin ng dalawang partido ang pagtatatag ng cooperative working arrangement. Nagpasalamat naman ang European Union Agency for Criminal Justice Cooperation kay Remulla at sa lahat ng delegasyon na kasama ng kalihim. Samantala, sa ibang balita naman, iginiit ni Attorney Ferdinand Topacio, Lead Legal Counsel ni Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. na ginawa lamang ang Special Political Asylum Request dahil lantaran na umano ang panggigipit kay Congressman Teves. Ipinaliwanag pa ni Topacio na ang political asylum ay hindi naman pang matagalan at ito ay mayroong hangganan. Binigyan din rin ito na walang dahilan para bumalik ang kanilang kliyente sa bansa dahil wala namang nakahain na kaso sa korte laban dito. Kung maalala, sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na ang flight ay isang indikasyon ng pagiging guilty ng mambabatas. Si Teves ay ang itinuturong utak sa pamamaril patay kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo noong March 4 ng kasalukuyang taon na ikinasawiri ng na sibilyan na nadamay sa insidente. Kinakaharap ni Teves ang patong-patong na reklamong pagpatay na inihain ng National Bureau of Investigation sa Department of Justice. Sa kabila nito ay patuloy pa rin naninindigan ng mababatas na uuwi lamang ito ng bansa kapag nakitaan niya ng semblance of fairness ang isinasagawang investigasyon laban sa kanya. Kaugnay nito, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Attorney Ferdinand Topacio.
Any person under investigation for the commission of a criminal offense may be heard by himself or through counsel, preferably of his own choice. So, hindi naman po kailangang naririto siya at wala naman pong legal basis na siya ay pabalikin. Kaya nagtataka nga po kami, bakit ba pilit siyang pinababalik? Wala pong basis, ulitin ko po, wala pong dahilan para siya ay bumalik, wala pong kaso laban sa kanya, at ang isa pong mamamayan ng Pilipinas ay may right to travel. Para sa Bombo Network News, Bombo Victorian Tiro nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, kuha pa tayo ng mga dagdag na balita dahil ang panukalang Philippine Salt Industry Development Act, layunin na maging net exporter ng asin ang Pilipinas at magkaroon ng bansa ng all-weather salt production. May pag-uulat dyan si Bombo Kelly Cordero. Ipinaliwanag ni Congressman Wilbert Lee ng Agri-Party List ang mga layunin ng panukalang House Bill 8278 o Philippine Industry Development Act. At kabilang dito ay ang planong gawing net exporter ng asin ang Pilipinas. Ayon kay Lee, unang layunin nito ay i-develop ang salt industry. Sa ngayon, nasa 36,000 kilometers ang shoreline at 2,100 hectares lang dito ang para sa salt production. Ibig sabihin, aabot ng 93% ng asin ang inaangkat ng Pilipinas at nasa 7% lang ang lokal na produksyon. Noong nakaraang taon, nag-import daw ang bansa ng halos 550,000 metric tons at kapag hindi raw nagawa ng paraan ito hanggang 2030, 1.3 million metric tons o aabot ng 97% ng asin ang kailangan iangkat sa ibang bansa. Dagdag pa ni Lee, marami na ang nawala ng trabaho dahil sa kasalukuyang problema sa salt industry. Kaya anya sakaling maaprubahan ng naturang panukala, makakapagbukas ito ng 3,000 hanggang 5,000 trabaho sa loob ng 5 taon. So ang pangunahing dahilan, layunin talaga nito ay ating pong i-develop ang ating pong salt industry dito. Kanina nabanggit mo na 36,000 kilometers ang ating shoreline. Out of this, 2,100 hectares lang po ang ating dedicated to salt production. 93% of our salts are imported. So 7% lang ang ating pong lokal na produksyon. No? So nag-import tayo nung nakarang taon ng 550,000 metric tons. Yun po ang pag hindi natin ito ginawa ng paraan, by 2030, 1.3 million metric tons po ang kailangan natin. Baka po 97% na yung kailangan nating iangkat sa ibang bansa. No? Sa ilalim ng House Bill 8278, magkakaroon daw ng Philippine Salt Industry Roadmap na tatagal ng 5 hanggang 10 taon. Ang roadmap na ito ang mag-a-identify ng mga priority areas para sa salt production. Paraan din daw ito para magmungkahi ng mga programa, proyekto, interbensyon at mga insentibo upang mapataas ang produksyon ng asin. Sa kasalukuyan, marami raw ang mga bagong teknolohiya na kinakailangan matingnan at pag-aralan. Sa ngayon kasi ay hindi all-weather ang produksyon natin ng asin at binibilad pa rin. Samantala, ayon pa kay Lee, ang punot dulo raw ng pagbagsak ng industriya ng asin sa Pilipinas ay ang paglabas ng Asin Law. Sa naturang batas, ipinagbawal ibenta ang lokal na produksyon ng asin sa local market nang hindi iodized. Habang pinapatupad daw ito ng pamahalaan ay hindi raw nabigyan pansin ng mga nasa industriya ng asin sa usapin ng teknolohiya at capital financing o pagbibigay ng kapital para sa paggawa ng asin. Isang dahilan raw ito kaya marami ang nagsara at bumagsak na negosyo. Binigyan din ni Lee na sa kasalukuyang panukala o sa House Bill 8278 ay inalis na nila ang pag-uutos na dapat iodize ang asin bago ibenta sa merkado. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kuha naman tayo ng mga balita mula sa labas ng ating himpilan doon po sa mga lalawigan dahil ang Kuwaiti national na tsuper ng SUV na sumagasa sa 11 Pilipino na nagbibisikleta noong madaling araw ng Biyernes, sinampahan na ng kaso. Yan ang tinutukan ng Bombo Radio Kawayan. Sa bansa ng Kuwait, sinampahan na ng kaso ang Kuwaiti national na tsuper ng SUV na sumagasa sa 11 Pilipino na nagbibisikleta ng madaling araw noong Biyernes.
Inayag ni Bombo International News Correspondent Janice Kainoy ng Kuwait na may mga samahan ang mga Pinoy na bikers na nakakonvoy ang mga Pinoy at kasalukuyan silang nagbibisikleta ng araruhin ng SUV. 11 bikers ang nasugatan at may 2 pang nanatili sa pagamutan ng isa ay nasa comatose na kondisyon. Nauna nang inayag na mga biktima na sinadya silang binangga na pinaginalaan dahil napansin nilang isa-isa silang binangga ngunit lumabas sa paunang investigasyon ng mga otoridad sa Kuwait na hindi sinadya ang pangyayari. Isinailalim pa rin sa masusing investigasyon ng pinaghinalaang Kuwaiti National upang malaman ang sanhi ng pagkakamangga ng SUV sa mga biktima. Sa tulong ng Philippine Embassy sa Kuwait ay kinasuhan na ang pinaghinalaang Kuwaiti National. Binigyan na rin ng sariling abogado ng Philippine Embassy ang mga biktima. Marami po ang tumilapon po ang kanilang mga ka-member, mga kapwa Pilipino, at malayo po ang pinagtapunan ng kanilang mga katawan. So, 11 ang sugatan, hindi naman lahat napuruhan doon sa grupo na yon. May 2 nasa hospital pa ngayon at ang isa po nakakalungkot ay nasa coma condition pa rin ngayon. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jason Felina nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Oras natin, 29 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Doon ho sa Ilocos Norte, mga kabombo, idineklara na po ang rabies outbreak. Meron na pong 6 na naitalang patay. May nakuang report dyan ang Bombo Radyo Lawag. Idineklara ang rabies outbreak dito sa lalawigan ng Ilocos Norte dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng mga asong nagpopositibo. Ayon kay Dr. Loida Valenzuela, ang provincial veterinarian, sa ngayon ay mayroong 53 na barangay ang apektado ng rabies kung saan karamihan ay sa lungsod ng Batak at sa bayan ng Paway. Sinabi pa nito na may isang aso na kumagat sa isang baka at mga maliliit na tupa mula sa isang bayan dito sa Ilocos Norte at hindi na na-examine ang samples ng mga ito dahil agad na inilibing. Base pa sa impormasyon, mayroon umanong 6 na individual ang namatay dahil sa rabies kung saan ang pinakahuli ay naitala sa bayan ng Badok. Hinggil dito, sinabi ng provincial veterinarian na ang pagdedeklara ng outbreak sa lalawigan ay para mahikayat pa ang mga local government officials na gumawa ng hakbang para tulungan ng provincial government na solusyonan ang problema sa rabies. Samantala, sinabi nito na patuloy naman ang kanilang isinasagawang pagbakuna sa halos 66,000 na aso sa lalawigan ng Ilocos Norte. Pakinggan natin ang payagan ni Dr. Loida Valenzuela, ang provincial veterinarian sa Ilocos Norte. Meron ho tayong mga pasyente o na nakagat ng mga 53 na aso na ito. Yung iba, wala. Pero pinadala lang ng barangay officials at ng munisipyo para ma-test. Actually, yung mga nakagat naman, we earnestly requested them na i-continue yung vaccination na post-exposure treatment nila with the health sector, with the PHO, GRASMA, and the other animal bite treatment center. At yan ang balita mula dito sa Bombo Radyo Lawag. Bombo Aileen Arda nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Sa Bombo Network News Noontime Edition, mula ho dito sa Makati News Center para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radyo. Bombo! Ang Bombo Hanay sa Udo. Sa gihapon, inimulaga ni mo ang Korman, Bombo Cham Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo padayon karon ang pagtupa sang mamunog sining ulan. Driya sa palibot sang syudad sang Iloilo. Standby kay check karon nato ang aton sining koneksyon sa patrol para iya sa pinakauli sining sitwasyon man sa palibot. Kay dito iya sa may Sinikway Lapos, ang punong barangay ito nagpangayo na tuya sang pasaylo sa iya sining mga constituents sa mga pumuluyo dito kay tubig to sa ang tubig baha, no? Taga-tuhod na to, no? Sa tagsagag magmunog ang ulan gani
ang area sang Sinikway sa distrito iya sang Lapos. Amo ni ang masami karon nga ginabaha man daw do kasubong ya literal nga ngalan sa ila sini nga barangay do ginsikway giman sila. Saan ba ya kay check karon naton inauwi na Bombo Jomar Villa lakip man dirang paghatag naton sa nagakigo sini nga pag sikyar man karon sa bahin iya sang probinsya sang Iloilo, partikularmente sa Banwa iya sang Digle, sa may probinsya to sang Antique, katuan ginto sang gobernador ang Paliwan Bridge. Later on natingwaan taman nga maka-checkar karon sa dugang pagid sini nga mga informasyon. Diri man sa aton sini nga pagpangalagad sa bumbuhanay sa udto. Kag sa sesyon sini lamang iyang aga labot naman sa punto nga ginsukmatan sini ni Kagawad Plaridel Nava si Kagawad Rex Sarabia. May round 2. Kay naghambal kuno si Kagawad Plaridel Nava, kadlaw or nagayum-yum kuno si Kagawad Rex Sarabia. Ti istoryahan ta na diri man sa aton sini nga palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Ambal gani kay ginan sa mga kilala kag nakatambong ba dito sinya do may round 2. Check ta si Bombo Jomar Villa anay sa pinakauli nga sitwasyon sa palibot sang syudad sa Iloilo. At the same time, ang barangay sang Sinikway tagatuhod na to ang tubig baha. Bombo Jomar sa report na please come in. Pangayo dari karon sang Pasaylo Bombo Sam. Si punong barangay Corazon ko sang barangay Sinikway distrito sang Lapos ini karon regarding sa concern sang iya sinikaron ng mga pumuluyo nga ti ang tubig nga nagsulod sa ilang sining apluyan kasunod man sa sining mamunog nga pag tupa sang ulan halin niya kagabi tubtob subong yang kagahon sulo kay punong barangay Corazon ko sang nasambit karon yang lugar una bes nga ti isa diri sa rason nga ti nagabaha sa ila bangod nga way pa maplastar mayo ang drainage sa may nasambit yang lugar kay kun matandaan nga ang ining barangay Sinikway simento ini bumbutsam ang ilang sini nga dalan dugin sa pawan ng bla tapos ang natabo diri siyempre ang sa pamalay to sa kilid sang dalan nagnubo na ini siya nakiti nagtaas ng ilang sini nga kalsada so kun magtupa yang ulan so ang catch basin ang mga pamalay. Isunod kay Kap, way pa na maplastar ang drainage sa may lugar. Bangod nga ti ang budget, way ni madala ang drainage, only for pag-simento gid lamang sang nasambit karon nga area. Pero may ara naman sila nga ang ginalantaw dari nga budget nga iyalan sa may barangay nga budgetan niya sa barangay Butsam ang pagkayo sa drainage siguro ti sunod semana basi umpisahan na ang pagkayo sang drainage nga muning agyan sang tubig pagwa na sa ila sini karon nga barangay kag dugang padri sa natong daan ti hindi laman abi ni nga first time nga ginbaha kaya ligat paniman nga mga binulan o kung tinuig na nga problema ni sa barangay ang pagbinaha sa may nasambit karon nga lugar. Dugang padri sang tungdan dari Bumbutsam kinsabat naman ni ang reklamo sa pumuloyo kay ti sa dablag lang kin pabati naton ang reklamo blas ang pila ka mga pumuloyo sa lugar nga kasubong nagpabaya ang barangay sa obligasyon balang ti amonay panglimpyo kung pagpatigayon karon sang declogging sang pila ka mga kanal sa may nasambit yang lugar Bumbutsam. Suno kay Kapitan Tuway man siya gapabaya sa iya sila nga pumuloyo sa barangay ang yala tadi nga concern nga buligan man ni siya sa mga pumuluyo sa lugar nga kunimo ya usaran ikaw ya ang magpanglimpyo kay tiko na tawon akadamo sa mga pumuluyo sa barangay suno kay Kap nga tani dapat nga sila mangin aktibo man kag mag take man action kung mag lang abi sila magpatumato sila panglimpyo sa ilang sinang usaran agod nga
kung abot niya ang mamunog nga ulan, so hindi niya magbara, no? Ang tubig kaya mo na ginalantaw nga barado ang drainage sa may nasambit nga lugar, tapos dugang pa diri ti ang ining drainage karon nga ti ginalantaw at mo ning ipa-install pa bubutsam, no? Kaya ti halos talang drainage na duway na nagapangsyon amo nang isa dira sa ginalantaw karon nga ti nagabaha ang barangay, especially sa pila ka mga block kay gin-divide ini sa ako di ko masalado 12 ka block ang ining area. Ang ako ng taon naton at halos kalabanan ka mga block amo ni ang apektado karon sa pagbubo sang ulan diri sa may syudad sang Iloilo. Ibabati na brother si Pudong Barangay Corazon ko sa sini karon pahayag. Gapangayo ko sa inyo sang pasensya kay nga hindi lang guro ang sinikway lang ginbaha si ban mga barangay. Ang sa diri ang ginkayo nga karsada mapiktuhan gid man kay nga ang drainage nga ginallocate namon sa barangay Sinikway way pa kay ginuna nanay ang National Road, ang kalsada nga ginatag ni Congressman. Gani mga pumuluyo hang panyo lang anay kami kay balaan ko bisan balay ko gani gabaha. Hindi lang inyo balay, pating barangayol kita nyo man gabaha man, pero kung way sang ulan way man ting gabaha. Kag ma-implement na ang amon nga open canal sa ini nga semana, kag may drainage man kami nga gin-allocate nga sa dason pag sa June ma-implement man ang drainage. Gani pumuluyo hang panyo lang anay nga ang kakatabo dire sa aton barangay hindi lang kamo napiktuhan bilog man nga syudad sang Iloilo, hindi lang kamo ako napiktuhan man ko, pero nakita ko nami ng aton kalsada, balaan ko man, nga nami na ang aton paglakat. Karon, kung ay kami nagpakayo sang kalsada, mambal ka mo, anong ginahimo sang barangay council? Nga wala gid sang improvement. Karon, kaya nakahimo na kami sang improvement na kalsada, ang reklamo naman ang baha. Kung way ulan, way baha. Amo na, gapangayo ko sa inyo pasensya, kagang punyo lang, nga matuman man ang aton nga open canal, kang drainage kag balantaman. Gapangayo lang kita project, labi na gid kami o Jerry Triñas, kabay pa. Masabat yang amon nga problema sa road construction kag kay Congressman Jamjam Barunda, gapangayo mo kami sang drainage system. Gani mga pumuloyo, madam nga salamat nga kabay pa ang punyo kami. Bali ka tagunta, bali ang gin budget ana ginallocate para lang gid sa dalan. Oo. May ara ang sa dalan. Pero may ang sa drainage nga ginallocate man ni Congressman, ara da sa may Blackboard nga dako na nga kanal nga tanan nga tubig nga kwan dira maagi kag direkto dito sa may Budburan Creek. Oo. Yan okay na nasa nakayo na. Balaan mo ba way pa ma-implement pa dasan bulan sa June. Oo. So ano na kung maumpisahan na ano ginaranta nyo masulbahan ng concern nito? Hindi tamambal nga masulbar kung hindi magulan kung makita ta ng close ang tubig. Pero ang ina makabuligid man kay nga dako na sa nga kanal nga para ang tanang nga tubig dira makadto. Pakadto dito dahil sa Budburan Creek. Okay. Ang Drea Cup adalan sa ang kilid la sa mga ginpang sampawan ni kita ta duwa pagin sa drainage no. Ano na sa line man nga budget? Iyan na sang barangay budget ang dire nga mga open canal drainage nga kwan iyan na sang barangay. Okay. Pero ang drainage nga dako yang sa may Blackboard iyan na yan ni Congressman. Ang sa open canal ni ano nang status siya nakap saan na ma-implement? Dasan si mana implement na namon. Okay. Ang open canal dito anay nga para nga halin dire sa may black one pakadto di pa mo na Oo, pakadto dayon. Dason dito pagit sa pihak kay hindi man dako amon gin budget kagang drainage siya nga amon magin-allocate diri naman. Pero una-una na yung open canal sa dason na pagid ang drainage. So wala umay iti sa sunod semana kung maumpisahan na kap ay ano na gid makabulig-bulig na. Makagana sang tubig ba? Oo. Pag balanta doon di laman ni first time liga to daan bisan way panisminto may bisan way panisminto na kayo ang kalsada baha man gyapon ang barangay Sinikway. Ang isa to ka concern sa may Black Forest extension
dugay na ako na naplabot sa inyo kap nga duay mo kuno gyapon na aktuhan nga dapat ma-declag tong dadom ka drainage sa tong Mama, ginadeklag na namon. Ang luya ko lang tani sa mga pumuluyo, inyo atubang kanal, inyo tinlo. Kadamdamo da sa higko nga sa tubang nila, kami pahulaton nga. Ano na namon? Nagpadlagan kami barangay official para manindo sa kanal. Ga-implement lang kami, gahimo lang kami sang laying nga para makahimo sang ang problema masabat namon. Galing, makita mo gid libot ka sa barangay Sinikway ang tanan nga kanal puro higko. Imo atubang imo dapat tinluan. Hulaton pa kami. Te karon kun ara nang baha kaming basulon. Si punong barangay, Corazon, ako dari Bubusam. Kaya mo na, at least na napatagyo naman to ang concern to sa mga pumuloyo, kag kaya mo na ang sa drainage nila, kaya mo na ang concern karon kay ang drainage nga i-install ang open drainage, iya pa niya kasang barangay budget, pero lumidyo gamay-gamay, amon to na mention niya nga lugar lang, at selected lang anang i-installan siya ni kung butakan sa open drainage. Pati suno kay Kap kung ma-sponsoran ini ni Congresswoman dugangan, so mas mayo kasi halos tanan butakan na sa open kanal kasi para kung magulan hindi na magbaha, no, magsulod ang baha kay ang status subong do ang mga pamalay do amo na ang ginadiretsuhan na sa tubig, no, kasi ang drainage hindi na makasalo mayo. Kaya mo nagla barado na, no, kag patay ng mga drainage mo na kung kamumpisahan na sa semana yung iba ni karon nga nagasagnan ang tubig, so gina-expect dire kasi maganhagan, no, ang problema karon sa tubig kung sa sining baha sa may nasambit karon nga barangay Bumbutsam. May ginaobra man Joms, una daw mapati ako sa pumuluyo. Mapati ako sa pumuluyo nga daw may diferensya abi sa mga barangay officials sa ila sini nga reklamo kay madugay na nimo. Kada iya nga magulan dira nagabaha, nagadanaw. Later on, samtang nga nagapamati ako sa statement ni punong barangay Corazon ko, may punto siya. Hilabi pa sa nakita ko nga mo nga video clip po, pakita malabong po, Omel. Ano nang nagalibot-libot di raw? Upos ka sigarilyo kag basura, di ba? Ang nagalutaw? Oh, upos kin man ka sigarilyo? No? Oh, kung hindi man upos, basura, abi, dahon, daw mga dahon. Oh. Do mapati ako kay punong barangay Corazon ko nga mayara man sang kakulangan sa bahin karon sang mga pumuluyo sa barangay Sinikway Lapus. Oh? Ang balikap libot siya. Damo-damo ang basura, hulaton pang mga barangay official. Nagakadapat iabanwa sa tagsa ka barangay, ginakinahanglan ang partisipasyon kag kooperasyon mismo sang mga pumuluyo. Hindi lang naton tanan pag-isalig or pag-ibasol sa aton sini mga barangay official. Kay kadamo man ni sila sang mga gina-attender nga makapaayo sa tagsa ka barangay. So, ang mga pumuluyo nagakadapat nga tungdan man nila ang ilang responsibilidad. Ano inang responsibilidad nila? Responsibilidad nila nga magpaninlo man sa ila og saran kag pasiguraduhon nga wala sang basura nga nagasupon sa ila sinima drainage system. Ang pinaka numero 1 nga nagatuga sang pagdanaw, pagbaha-baha sa kabaranggayan, even diri iya sa mga mayor nga dalano naton diri Bombojomar sa syudad sang Iloilo, why na iya sang liwan kundi ang pagsupon or pagbara sang basura. Hindi na makailig maayo ang tubig, of which gati madanaw kag gina-expectar naton sa madali nga tiyempo
gilayon man ini nga mag-subside. Lilintukin siya nga wala tuo sa nagligad sini nga mga tinuig to obranay sa drainage system. Baha gyapon. Tinaga ka dapat nga mangin responsable man tagsa ka pumuluyo, Jomse. Now, kung maghambal sila, dugay na ni, subong lang ni i-implement, next week lang i-implement, so basi dira guro may ara man siya nga, mambal na ton, kakulangan sa bahin sa barangay official sa Sinikway Lapos. Pero ti, naibaluan taman nga kulang ang ila siniya nga pundos barangay, nga panawagan nga ni bulig, sa kay mayor, kay congresswoman. Now, ti pero, ang mga pumuluyo dira, dapat tungdan Manila ang ila sini nga bahin nga magpanglimpyo kag pasiguraduhon nga way man sa may nagabara sa ila sini nga mga drainage Hindi bla? Mumujomar? Yes. Ti amo na ang mention dali kap nga kon tani nga may ara sa kooperasyon kag hindi lang pagsaligtanan sa barangay kiti kun nang taon tamaklapad man ni Sinikway Lapos pumutsap mo. Hindi man matatapan ni tanan no sang opisyales ti ang na-mention ni kap nga kuntani no kon ang imo sinugsaran imo limpyo tapos kon exercise ini sang tanan nga pumuluyo siguro ti ang importante ti mabahagid man no kay ti ang iban nga mga drainage hindi pa gid mapangsyon pero ti maganhagan ang ining concern karon nga ginatubang sang mga pumuluyo sa may nasambit nga lugar. Ang isa pag ito sa nating ilahan, pag ito nila, kay ang pagsimento sinibobotcham, no? Pag kayo, bala pagbutang sang pagsampaw, abi sang simento, ang iba niya drainage na tabunan. So may replace silang PVC, no? Pero ang concern din sa Puloyo, kay kung magtaas ang volume sa tubig, nagagutok. Tapos ang isa pagidiri sa natabo ngati bakod sa mga basura blati kapos gabay mo lang ang drainage sabi ako ng PVC amo na ngati nagasupon no hindi kawa ka maka dali-dali gwa ang tubig amo nang isa man sa gidulantaw dira sa arson ngati madugaya ang pag-subside no sang tubig mahubas pero ti ang isa din sa concern mahulat ka no pilagwa oras antes nga maghubas o kailan kung hindi na magulan pero kung masundan luwat ulan kaya mo na laban-laban ang epekto gid no nga ang matuga sini ti ang pumuloyo karon man ang mantos no bangod ti ang tubig sulod na sa ilang sini nga puloyan bobotsam. Alright. So muna, ilaw man tani no ba na mention man ni Cap sunod semana ano na niya ma-install na ning ilang sining open drainage para at least nga makabulig-bulig man ang ining pagbaha sa panasambit niya nga lugar. So para latest diri karon sa may area sa Barangay Sinikway distrito sang Lapos kay kun lang taon ta panahon sa bumubutsap gamat-amat man sa naaw. Pero di ta magsalig, no? Kay na mo man ang sitwasyon, way man sa ulan, pero dugay-dugay, buo naman ang sitwasyon dari karon sa may syudad sang Iloilo. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Jomar Villa sa imo siniya nga follow-up report. Amo ni ang isa sa mga problema karon. Daw makabig naton kung ipaanggid ta sa balatian kanser sang syudad sang Iloilo. Ang irresponsable nga pag-dispose sang basura. Bisan mahambal pagkita nga every week ang City Environment and Natural Resources Office kag sabahin karon sang General Services Office sa Solid Waste Management Division nagapanglimpyo, no? Hindi mangyapon makaparan kay ang mga cancer cells labing nga nagadamo kag nagaumpisa sa mga kabarangayan. Kay mismo mga pumuluyo dira ila na gid lugar kun kay isa ila man niya ugsaran hindi man sila kabalo maglimpyo. In fairness, sa iban nga buhat iya sang ila sini nga bahin,
mga responsable nga nagapanglimpyo agod gati. Hindi na magkadto pa sa drainage abi or makatugas ang paggabara sa ilig dira sang tubig pananglitan iya nga abot ang tsimpo sang tingulan. Ti na iya apektado man sila gyapon sang pagkay-responsable sa ila sining mga kasilingan. That is why mo ning kung isaligta lang ni sa mga barangay official, why kita pagdaog sa mo ning nga problema nga pagbaha-baha or pagdanaw-danaw sa tagsa ka mangin maulanon ng tsimpo. Same as with kung isaligta lang ni sa mga opisyales kag mga talatapan sang gobyerno diri sa aton siniya nga syudad, why kita diri sa pagdaog sa pagbaha ni sa danaw-danaw? No? We have to do our part. Anong aton siniya nga part taw? Ti amo malang nang ginapangayo kung tani mo. Sa mga opisyales man sa aton sini nga gobyerno, na mangin responsable kita. No? Pinaagi sa paggatipig sang basura. No? Namin ko nga pagtipig, ti ihaboy sa eksakto sini iyang nga halabuyan ang basura. Kung maglibot ikaw sa downtown area, may mga sadto ang pamutang sini nila, mga kaing, pero ginisla na nila karon sa nga color green na bla nga may made of steel na bla. Kagadira ginahaboy ang basura. No? Ti kon gusto naton nga ang aton sini nga lugar bisan magdanaw-danaw man but madasig ang pagsubside sa danaw or tubig baha or pagbaha-baha tuga sang mamunog sini nga ulan, inagakadapat nga mangin responsable magkita sa pagdispose ang aton sini mga basura. Bisan ano pangasahi isang basura ina. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kiti dumduman nyo to sa nga nagpanglimpyo sa nga drainage sa mga merkado publiko naton. Sos Maria Caguseplo pasensya sa mga paniaga. Pero may mga tulan, no? Ang pinaka-dabis-dabis kito yung bumubel, wala mo kung ano nakuha sa drainage. Folding bed. Oh. Tiya ba ako ba? Mama, ikaw, ti mo butsang paano kaigo ang folding bed to? Tiya mo na way kumbalan, basta pag hunos, ti dako mo na ng tamburong mo. No? Pag hunos to ya banwa, sa madumduman ko pa, pag hunos to ya sa mga basura, to may folding bed Oh, hindi man gid siling bilog pa yang folding bed, kundi ginang nagkalawasak na bla nga folding bed. Pero ti makon mo na, no? Pakasulod to yang folding bed. Ano sistema? Tinagakadapat nga mangin responsable kita, no? Bisan amo lang sina nga pamagi, gamay ina iya nga pamagi, pero dako ang mangin impact sina, sa aton sini iya nga syudad, pananglitan nga mangin maulanon ang tsimpo. Ini na lang kita iya bala mangin kontento nga hambalon kita ti. Why naging magkita sini iya sang mahimo pa sa tagsa ka maulanon ang tsimpo kay man below sea level kita diri. Tibisan below sea level kita sa aton sini nga mga kabombo maka-experience gimang kita sa pagdanaw-danaw, pagbaha-baha. Pero kung effective malang kag ang drainage naton literal abi iyang may sistema, that is why ganing ang gintawag nga drainage system, ti siguro okay nang pagdanaw-danaw after a minute or 2 or maximum of 1 hour, masubside na ang tubig. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Pero ti kon dugangan pagid sang tinamad kag pagkay-responsable naton iya nga batasan nga waslik diri waslik didto sa aton sini nga basura, tinumpok didto, no? Nagakalayag lang. Ti ekspektaron naton nga sa pagligad sang tsimpo sa aton sini magkabumbo, no? Base ang mga apo mo ang mabtanya Iloilo City, the water world. Amo na sa aton sini magkabumbo. Pero tikon mangin responsable kita, eksakto naton ang pag-dispose ang aton sini nga basura, no? Kada Sabado, kada simana, di bala sa tagsa ka barangay may ara sing ginatawag nga due day.
Hindi kita yung magambal. May ginaano man na, may ginaswilduhan man ang tupad-tupad na bla. Nga mang limpyo. No? Ay hindi tayo pagsalig sa ila diraya nga aton sinugsaran. Mas labi kag maayo nga ugsaran ta, kita mismo malimpyo. No? Kay kung magbaho na dira, kay kung maghigko na dira, ang una sina nga masuffer, ang una sina nga mahaklo sang higko, no? Ang mga agunto sang kahigko, kag mapiktuhan, sa pagbaha pananglitan niya supo naman ang drainage sa inyo sining lugar, why sang liwan kung ti kamo mangyapon? Oh, sa aton sino makabumbo. Hindi pa ulihi ang tanan kung marealisar naton ini or bisan subong la naton abi ni marealisar nga kung manglimpyo lang kita gali sa aton sining ugsaran. Now, mangin responsable lang kita sa aton siniya nga basura. Sarang gali naton nga malikawan or bisan na hindi taman malikawan pero hindi maglawig ang aton siniya nga pagantos, no, pagpanghakroy nga ginasulod sang tubig ang aton sinitag sa kapuluyan. Oh. Tistingan tabla umpisahan ta subong. Oh, ako yung nagapati ko nga bisan pa magdanaw-danaw pero hindi na maglawig. Gilayon ini nga mag-subside kag hindi na iya mag-agunto pa kag magsagad pa kay inubog o pero sa kay tatay subog-ubog to saya sa tubig danaw, tubig bahao. Oh. Ti karon bi kung may mga lapok ni sabi or kung may mga bakira sa da siya. No? Ti kunti balatian niya leptospirosis sa aton sin magkabumbo. Kung nagabaha o nagadanaw sa inyo sining lugar, butas kid kamo, suksok kamo sang butas. Kung magwa kamo, hindi kamo magtiniil. No, kung wala kamo sa butas, dira improvise kamo, iputsa nyo ka plastic, silupin o kung ano dira. No, hindi gid magpadbenturar nga magsagad ka ubog-ubog sa tubig baha. No, kay kun si Councilor Nick Barunda pa ang pambalon, tagsaga ni Kamaulano ng Simpo, wild ang aton sining bantayan. Ano inang wild? Waterborne diseases, influenza o kontrangkaso, ang L, leptospirosis, kag ang D, dengue. 59 minutos nakaligad sa takna ng alas 12. Sa aton sining ang pagpanumbalik ka banwa mapadingli ta. Oh. Makuha tayo report sa dingli pinagi sa provincial capital pero yung siling malakata to tanan dia. Nagtulog si Wambo sa ako. No, madingli yung butsa mo. Oh. Ang banwa sang dingli may gintumod nga 22 ka mga flood-prone barangays kag 3 o kung 3 ka mga landslide-prone barangays naman. Oh, alerto kag tawag siya ni atensyon sa mga kabarangayan. Hindi lamang niya kay ang banwa sang dingli ang may mga flood-prone kag landslide-prone barangays. Base diri sa report ni Momolins, makakuha kamo sang ideya kung anong dapat siningimuon sa subong nga mamunog ang pagtupa sang ulan. Balikan naton ini matapos ang pila ka importante nga mga panumdum oras. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for May 28 to June 3, 2023. Ang Hunyo 2 amo ang first Friday sang bulan sang Hunyo tuig 2023. Ginaagdang tanan nga mga deboto kag bisan hindi man mga deboto sing Sacred Heart of Jesus nga mag-attend sa first Friday Mass amo nga petsa sa Latolda mag-uumpisa alas 5:30 sa hapon. On June 3, Saturday, the Valhalla Band is full of excitement to treat you with their wide variety of
songs sa 2 ka oras kag tunga nga musical excursion sa Concert at the Plaza. Mag-kick off alas 6 sa gabi sa among nga musical show na pulo ka mga matahom nga Plaswala de Iloilo Mugs ay iga-paraffle sa mga suki sang Plaswala de Iloilo sa Hunyo 4 Domingo. Imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagkahiwaton sa Latolda kag magasugod alas 11 sang aga. Sa tiun sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang tanan nga mga kabudlay nga aton kinapangatubang will serve as a catalyst para mas mangin malapit pagid kita sa Dios. Plaswala de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Masami ka man bala sa gihapon makabatan sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad a pisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish. Time 6 minutos na nakalikad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon.
ang banwasan nga Dingle 22 ka flood prone area kag 3 ka landslide prone na barangays. Ti hibalonta kung ano man ang preparasyon sila nila dito kay mamunog sini karon ang ulan. Kung mamunog sini ang ulan, ti madasig man nga maghumok ang duta. At the same time, ti amo ni nagasaka ang tubig. Nagataas ang tubig rather. Nagatugas ang pagbaha-baha. I-check naton si Bombo Lindsay Bade. What's the latest karon? Anong ginahimo sa mga opisyales sa Banwa iya sang Dingle? Kag standby sa aton sini nga mga kabombo. Kung alang-alang pa si Bombo Lens, base ko nagapangita pa sa sang area yato sa may Dingle. Mapasyudad ta balik ta di sa syudad si Bombo Angel standby na kay sa mga provincial jeepneys bla. Hasta na lang amo sa Hunyo. Umpisa Hunyo, hindi na kamo pwede gali. Makasulod rin sa syudad sa Iloilo. Round 2. Kagawad Plaridel Nava versus Kagawad Rex Rabia sa sesyon kagina. Pero padingli ta. Ari na si Bombo Lindsay. Bombo Lindsay, sa report please come in. Naka-record Bombo Cham sa 22 ka mga flood-prone kag 3 ka mga landslide-prone barangays ang banwa sang Dingle. Sa pagpakigangot ganina ton kay Mr. Ajay Kalanao, ang head sang Local Disaster Risk Reduction and Management Office. Iyaging pahayag at isa subong yara paya Bombo Cham sa normal ang level sa tubig sa Halaor Dam amuman sa mga suba nga iyara sa Kalinog, Pasay City, Dueñas kag San Enrique. Sunod diri kay Kalanao, gin-activate naman ang Barangay Disaster Risk Reduction and Management Committee nga among nagabantay sa sitwasyon man sa mga pumuluyo sa ilayatag sa mga lugar if in case ngati kung malapit sila sa area sang suba in kaso ngati magtaas ang tubig Bombo Cham gilayon nila ngati mahatag ang abiso sa mga pumuluyo nila sa barangay nga mag-evacuate. Ang ining 22 ka mga flood prone barangay sa Banwa sang Dingle base sa data sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office amo ang Barangay Abangay, Pandan, Bungloy, Tanghawan, Sinibaan, Barangay Dawis, Barangay Poblasyon, San Matias, Likuan, Nazuni, Talatulaan, Kalikwang, Ginalina Nuevo, Matangharon, Kamambugan, Ilahas, Tinukuan, Tabugon, Libuo, Moroboro, Lingkod, kag namatay. Samtang ang barangay naman, Barangay Spotolan, Tatakay, kag Tula-Tulaan, amo ang landslide prone barangays. So panugyan dari ni Mr. Kalanao sa mga pumuluyo sa Banwa sang Dingle nga mangin alerto mag-aligmat kag i-monitor gid ang mga abiso nga ginahatag sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office. Ginasiguro man ni Kalanao nga gilayon nila nga ma-update ang mga pumuluyo ilabi na sa level sa tubig sa kasubaan. Wala pa man sang abiso nga mag-evacuate ang mga pumuluyo sa Banwa sang Dingle bangod kanti ginakabig pa man nga safe ang mga lugar pati mas maayo so sa iya nga hindi na pagulaton nga magtaas pa ang tubig sa suba sa baylo magpatigayon sa preemptive measures pinaagi sa pag-evacuate sa temprano kay tinakahibalo naman ang tagsa ka mga pumuluyo in kaso nga tikon mataas gid man ang ilang or mataas ang suba ang tubig sa suba gilayon man nga ti mag-evacuate magkadto sa lugar nga mga matagas or sa ilang gitagsa ka mga evacuation center. Yari wala aton pamatian ang pagpahayag ni Mr. Ajay Kalanao. Okay kita kay normal ang water level ta sa Halaor tapos may mga preparation man ang niya naton with regards sa opening ka gates kay last time to be may under repair nga mga gates pero ginimuan nila contingency may mga naka-prepare nga chain block. Pero so ang group chat namon sa mga DRM officer sa upstream normal ang water level sa Kalinog sa Bingawan pakadto Pasig Linyas kag San Enrique. Why pa Korea. Way pa man sang at risk nga mga pumuluyo dira sa inyo Sir Adje nga lapit sa suba.
Ano ma'am, liwat ni ma'am? Wala sang at risk abi no nga mga pumuluyo dira sa inyo nga ginpanugyanan nyo abi nga mag-evacuate nga malapit bala sa mga suba dira sa inyo? Why, actually ma'am, activated man na tanan nga BDRRM committee, barangay. Identify naman namon ang mga potentially mauna igo sang baha. Inform naman sanda, pero why pa kamit mga moves nga i-silo kay super safe pa man as of now. Ay, okay lang. Oo. Pero sa mga barangay dara ninyo, sir, sa may Dingle, mga pila ka mga barangay ang malapit mahambal bala naton nga ti prone sa pagbaha kag prone sa landslide. Actually, based on ng hazard mapping namon, nasa 22 ka barangay ang sa mga past nga mga events na ka-experience ang baha kag considered na dira ang mga along halaor. 22 ka barangay. Pero ang highly risky namon more or less mga napulo ka barangay nga along halaor gid mismo. So far man flooding manggid ang pinaka number 1 nga hazard namon. Third namon is landslide. Pero ang landslide namon actually 3 man lang gid ka barangay ang may potential nga mag-erode. Kag balaan man na ni barangay doon nga na-identify naman na nila ang silang bilog nga balay nga dira sa dalom sang sinang mga potential nga bukid nga mag landslide. Amo na sa mama ang pinaka. Pero so far sa kalawigon nga experience kung landslide wala ni threat kay wala man nagsigi-sige ginang uran nga nagpenetrate sa lupa mo. Pero despite karan aware man dang mga tao kag barangay official balaan naman na nila. So, okay, sige. Lastly na lang, Sir Adje, ang imo man nga panawagan sa mga pumuluyo naton sa banwasang Dingle, sir. Amo lang na ma'am, be alert lang, mag-aligmat lang manggid kag monitoron nanda ang mga abiso nga gina-provide namon. Actually, basta magparehas ini nagataon ako information sa mga barangay kapitan kag including sa mga munisipyo nga sa downstream kag sa upstream ka status ka opening ka gates kang dam kag any signs nga daw may treatin kita nga magtaas tubig na-ensure ko man nga ma-relay ko gid ang information sa mga natungdan ma'am. Kaya mula na halong lang manggid kag monitor gid amo gid ang pinaka-importante para at least nang aware lang gid bala mas early maka-decide sanda kung need gid nga mag-evacuate. Kaya mo nang gin-emphasize ko sa meeting namon sa DRRM Council nga hindi na gid na dapat pagulaton nga magtaas ang tubig kung kinanglanon preemptive gid para safe mo nang pinaka the best strategy. Okay, nabatian Bombocham si Mr. Adje Calanaw, ang head sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office. So nakaalerto naman to sila sa Dingle no ang ilang mga assets man naka-preposition naman if in case na kinahanglanon abi no sa ang mga rescue teams, responders in kaso nga magtaas gid ang level ng tubig sa mga suba dito sa ila Bombocham. All right, now although nga ti mambalta nga why pa man sang dapat gid iya kakulbaan or kahadlukan safe pa man but mas maayo kung every time iya preparado Bombo Lens kay ti hindi man na naton hindi man na naton mambal nga karon pa to alas 3 ang pagbubo sang ulan karon pa to alas 12:30 ang landslide now kung yara sa mga landslide prone areas kag flood prone areas siguro Bombolinse dapat preparar gid nga kung ano man iya nga oras dira kung do medyo nagamunog gid ang ulan gilayon na sila nga maka-evacuate para nga ti malikawan na naton ang casualties pananglitan kabay pang wala. Insak pagid Bombocham dapat nga ti mangin aligmat gid sila no sa tanan nga tinaga ining pagulan-ulan nga tinaga experiencehan sa bahin man sa probinsya sa Iloilo. So if in case nga tibalan Manila sang saning mga pumuluyo especially ang lapit gid abi no sa Suba nga nagataas nga ang level na sa tubig hindi na pagulaton pa nga ti magpuwersahan na ipa nga maghalin or mag-evacuate sa ilatag sa mga lugar Bombocham kun ang ilagi na pala
igbanti ilang mga panimalay, ilang mga kagamitan mas maayo gid Bombo Cham nga tiunahon ana yung ilatag sa mga kaugalingon kagabuhi sang ilang mga kaupdanan sa sulod ng balay Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Lindsay, Ermitanyo Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombolin sa imo siniyang follow-up report. No? Sa aton sini nga mga kabombo, hindi na kita mangin hindi na kita maghambal balang layo pa man, karon pa man maulan, daw hindi man guro kita diri paglabuton sa baha, do hindi man malandslide guro kay do amo sana no hindi kita pabaya no kag ang dapat gid magpangibabaw pinsaron ta permi aton siniyang safety no nga kung pwede pa lang mas temprano no mag-evacuate na kita amo na gani nga gin identify ina as flood prone area, as landslide prone area kay sa tag sa iya ka magmunog ang ulan amo sini ang nagakalinabo dira kagati syempre mas pasulabihon nato ni ang kabuhi isa ka tawo no sang sa propiedad ay mitras tanto iyang nagakabuhi lamang isa ka tawo ti amat-amat lang mabawi iya pa na kung anong posible gid man abi nga madula sa iya in terms of kagamitan balay no iti kalamidad na yamo no ang aton sini nga gobyerno ti may mga nagakigo man sini nga pondo agod nga mabuligan kamo sa liwat sini nga pag umpisa ninyo ay no sa inyo sini nga pag pangabuhi pagtukod sang balay pananglitan nga ti maigo kamo sang kalamidad but kung kabuhi mo na iya ang madula no ti mabudlay na kag hindi gina imposible na nga mabalik ina sa aton sini makabumbo kag masakit man sa maing sa imo sini nga pamilya ay doble ang ila sini karon iya nga kadulaan na sa gamit kadulaan pa sang ila sini nga pinalangga sa kabuhi karon. So hindi na kita magpakatiga kung maghambal dira karon ang aton sini nga Municipal Disaster Risk Reduction Officer nga kinahanglan naton patigayon sa preemptive evacuation mas labing maayo. 19 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. I-check naton this time si Bombo Angel Tan. Ang mga provincial jeepneys umpisa bulan sa Hunyo hindi na pwede makasulod diri sa syudad sang Iloilo. Kag round 2 ayhan sa tunga nanday kagawad Plaridel na ba kagawad Rex Arabia sa sesyon sige labang adlaw may round 2 nga natabo sa mga balita direktamente sa may Iloilo City Hall. Check naton si Bombo Angel Tangel sa report, please come in. Ginalantaw Bombo Cham sa Public Safety and Transportation Management Office nga tubod na lang sa bulan sang Hunyo o kun Hunyo ang pagtener sang madamo nga unit sang provincial jeepney sa area sang Iloilo Terminal Market. Sa interview sa Bombo Radio kay Mr. Jack Kunlo sa Public Safety and Transportation Management Office, iyaging payag nga limitahan na nila ang pagsulod sa provincial jeepney so once makasaylo na ang mga vendor sa tagsa nila ka mga temporary stalls. Supposedly, subong adlaw ang last day sa mga vendor sa ila pag-pesto man sa ilang mga temporary stalls agud makasaylo apang naghatag sa extension so far ang Iloilo City Government bangod sa pagbaha-baha nga natabo subong adlaw Bombo Cham. Kadungan sa pagsaylo ka mga vendors ang paglimit sa pagsulod sa mga provincial jeepneys nga i-allow nila ang Bombo Cham nga i-allow ang mga ining mga jeepney sa pag-drop kag pagkarga sang ila mga dala kung ginapangumpra dira sa may area sang Iloilo Terminal Market pero mag-abot ang alas 7 sa aga isa na lang ka jeepney ang i-allow kada ruta agud ang space nga i-occupy nila idugang pa sa foot traffic sa area ukon sa mga nagabakal dira sa may area sang Iloilo Terminal Market. Suno kay Mr. Jack Kunlo na pabalunan nila last week pa ang mga drivers kag sa aton man pagpakiistorya sa mga drivers dito Bombo Cham. Sila man mismo nag-confirm maging munuhan na sila last week pa sang Iloilo City Government nga by month of June
hindi na gid sila fully hulat dira sa pasahero. And actually Bombocha, mabatian din naton sa ilang tono nga tinanugunan sila na nasubuan apang tiamuin na ang patakaran subong nga pagahimuon sang Iloilo City Government. Patag sa natunggan nakatalana na nga magbalik ang mga jeepneys nami sa tagsan nila ka mga terminals kung sabihin dito sila ma-pick up kag ma-drop sang mga pasahero. Ginpasiguro man sang Local Economic Enterprise Office kag Public Safety and the Transportation Management Office nga himuon nila ang ilang responsibilidad agud mas mangin matawhay ang amat-amat nga pagsaylo sa mga vendors kag ma-manage sang maayo ang trapiko dira sa may area sang Iloilo Terminal Market. Yari atong pamatian balabaw mo siyam ang nangin pahayag ni Mr. Jack Kunlo sang aton ma-interview. Yes, Bombo Angel, ang aton nga mga karsada palibot sa aton nga Iloilo Terminal Market halos na-covered na sa aton nga mga temporary stalls, no? So, gina-expectar naton nga pagsaylo sa aton nga mga vendors pagto sa aton nga mga temporary stalls may ara ini siya pag-upod, no, sang aton nga foot kag vehicular traffic, no? So, butslingon may pagdugang sang volume sang tawo sa aton karsada. So, butslingon ang epektohin sa dalan amo ang pag-slow down man sa aton nga mga salakyan nga nagaagi dira Bombo Angel. So that is why nga subong no naga-clearing na kita, matamat na kita stricto sa mga ginastrikto hala naton gid no ang mga naga-obstruct sa aton nila no kay kung magsaylo na kita kung madayon ang target schedule sa aton nga LEO no first week of June, dapat mapasiguro man naton nga clear sa obstructions ang mga nabilin no nga mga dalan nga ginalat naton niya para sa vehicle kagang para man sa foot traffic nato na Bombo Angel. Sir Jack, kabahin dira bala sa may area sang Iloilo Terminal Market ang mga provincial jeepneys ayhan Sir Jack hindi ni siya dako nga space ang ma-occupy nila? Yes, temporary hindi mo tang sila dira Bombo Angel no pero isa ina sa aton nga part sa aton implementation plan once masaylo na naton ang aton vendor sa gwa no temporary stall kwaon naman dira ang mga provincial jeepneys naton no aside sa mag-implement kita sa aton nga LPTRP kinahanglan naton sila kwaon dira kag limit naton no ang units ng jeep nga ara dira Bombo Angel no kay para nga ang space nga gina-occupy nila madugang ini sa aton nga vehicular traffic Bombo Angel. So to clarify lang Sir Jack, totally kwaon sila or ilimit lang? Kwaong gid sila dira Bombo Angel no pero pasultang gyapon naton sila masulod possibly pa isa-isa lang Bombo Angel no to pick up kag mag-drop sang ilang mga cargo Bombo Angel. Ang magamba to Sir Jack isa-isa lang pero isa lang ka jeep ang ilaw or may time kita nga ginaplano sir? Peruta lang no kag until 7 AM lang kita. So after 7 AM muna na peruta isa-isa lang aton pwede mapasulod no. Depende pa ina no kay may finalization pa kita sa aton nga plan para sa provincial jeepneys dira no kay given sitwasyon naton dira once nga magutok no kay gina-occupy sa aton provincial jeepneys man ang mga dalan sa tabok ang aton mga temporary stalls. So kung magtama sa butok ang dalan naton pakadto sa aton nga Iloilo Terminal Market maka-discourage man sa mga nagabakal kaya kadto sa aton terminal market. That is why as much as possible malesen naton ang impact para nga hindi man ang dako ang ma-discourage kung magkadto adlaw-adlaw sa aton nga terminal market. Sir Jack, di ini sila iphamtang if ever nga kakson sila or ilimit sila sa pagsulod sa Iloilo Terminal Market, Sir Jack? Mabalik niya sa aton terminals, no? Sa aton nga mga terminals as per design sa aton LPTRP Bombo Angel. Okay. Bali Sir Jack, nga namatamat naman ni brief ang mga drivers, mga operators sa mga provincial jeepneys regarding sa siniplano sa city government? Yes, last week na-inform na sila, no? Meeting na sa last week no, sa aton nga mga area in charge. Naging tabalo na, Bombo Angel. Yes, Bombo Angel, no? Kapatid naman sa aton ibang nga markets, and especially nga aton central market, no? Agapangayon kami kooperasyon. Rest assured, ang aton nga PSC mo, kag ILEO, no? Para nga magbando, kag mag-disiplina, no? Sa aton vehicles, vehicular traffic, kag sa aton mga vendors. Para sa central market, no? Gamat-amat kita adjust, no? First week implementation, second week may mga adjustment ka matabo on the ground, and tanahon naton kag siguraduhon naton nga ang impact sini hindi gid magtama kadako para nga mas maging mas ma-encourage pa gyapon naton no, nga magbalik sa bakal aton nga mga pumuluyo sa aton nga terminal market. Bombo Cham na batian sang mga kabombo naton si Mr. Jack Lo ang sinuno sa public safety and transportation
Management Office diri sa siyudad ng Iloilo. Alright, so din masami nga nagapundo ng mga provincial jeepneys di mo Angel? Actually, Bombo, Cham, dira agad sa kilid sang isa bala kadako nga mall nga ti ang atubang niya is ang mga temporary stalls na gidbala ti kung mag-aagi ang mga salakyan sakto din nga bali ni Sir Jatuno nga ti dako gid man ang ma-occupy sang sining mga provincial jeepneys plus pa ang mga nag-aagi nga salakyan and ang temporary stalls, Bombo Cham. Alright, so di na lang sila kutob. Ang matabo diri Bombo Cham, usually di ang mga provincial jeepneys ni ang Samyang-aw, Tigbawan, si ang matabo dira hasta nagid lamang sila sa may Mohon Terminal. Mohon Terminal. Alright. Nakabalo naman ni bala mga asosasyon sang provincial jeepneys nga amo sina ang latest development diri in terms sang pagpasulod sang kasubong nilang mga provincial jeepneys. May na-mention si Mr. Kunlo Bomoyjal. Niyara Bombo Cham, nagambal diri si Mr. Jack Kunlo nga since last week meeting naman nila ang mga drivers. Kag kita man mismo on field nagkadto kita agad istoryahan ng mga drivers nga kung ano gid man bala ang plastada ay na-inform na sila nga tubtob na lang sila makumbaga few days na lang ang nabilin sa ila nga makasulod gid sila directly sa mga areas ng Iloilo Terminal Market kag sila man mismo Bombo Cham nag-confirm nga subuan gan sila nga mangin malayo naman para sa bahin sa mga estudyante, mga nag-commute, ang pagsakay nila, agad makasakay man kapuli sa mga provincial jeepneys kani, nga kung tani dara sa mga areas ng Iloilo Terminal Market, mas malapit at mas mahapos sa ilang bahin. Pero confirm Bombo Cham, balaan sa mga jeepney drivers nga may palubot sila nga dapat sundon, gikan man sa mando sa Iloilo City Government. Alright. Now, permanent na ini o kung until iya nga makakas ng ining mga temporary stalls? So for Bombo Cham, ang initial natin information, temporary, kay since ara ang mga stalls bala o kung mga temporary stalls, na agud kay tingin mainly man lang is agud mapataas ang foot traffic nga hindi magilingutok bala ang mga tao kung salakyan kay since niya temporary stalls. Pero once nga ti maamat-amat, taliban after 2 to 3 years, nga ti timeline sa sining temporary stalls nga o kung mahuman ang mga public markets naton, especially dira sa may areas ng Iloilo Terminal Market, yan taon naton kung pabalikon kaliwat sang Iloilo City Government, i-allow since yung mga parking areas naman nga ibutang o kung ipahamtang sa tagsa ka mga finish na gidman nga mga markets nga ti nakaplano ng Bombo Cham ang dako nga parking space possibly dako man ang probability nga pabalikon ang mga provincial jeepneys dira sa may areas ng Iloilo Terminal Market. All right. And actually, Bombo Cham, sa piyak ni nga bahin nga balita, actually natabo ini sa may Iloilo City Council, nga tiilo ang palmo kaina round 2 naman sa bahin ni Councilor Taridal Nava kung ni Councilor Rex Sarabia. Kung sa diin, din-explikar diri ni Councilor Rex Sarabia, nga kagat nga gid lamang ang iyadila, kag wala kadawan si Councilor Taridal Nava samtang nagahambal inisa. So far sa natabo diri sa may Iloilo City Council, liwat naman din sa way ni Councilor Taridal Nava, si Councilor Rex Sarabia, sa ginapasuni sini nga pagkadlaw sang konsyal samtang nagahambal. And sunod diri kay Councilor Rex Sarabia, kagat lamang niya sini ang iya nga dila, kay kabahin inisa sang iya usual stress response Bombo Cham. Patag ni Councilor Nava, tama ka importante nga magpabilin ang integridad kag katampad bilang public officials na ini ang may kaangtanan man sa pagdinay ni Councilor Sarabia nga nagkadlaw inisa. And actually, ang ilagid din umpisahan Bombo Cham, ining committee report ni Councilor Rex Sarabia, ini ang may kaangtanan sa reklamo sang Iloy ni Councilor Nava nga ginfile ni Lostresa Nava batok sa ikaduhang asawa sang amay ni Councilor Nava na si Punong Barangay Marites Nava. Ang natabo diri, since si Councilor Rex Sarabia ang chairman sa Committee on Personnel, Good Governance and Public Accountability and Oversight o kung ining Blue Ribbon Committee, sa iya nakatoka nga ti oversight lang tawon ining bilog nga kaso. So since
punong barangay ining reklamo ang natabo diri is ginpasakaan sang kaso ni Luz Treza Nava, si punong barangay Maritas Nava sang administrative complaint for gross immorality. Kaga ang kay insang public official pa lang ini siya, nag-commit ini siya sang kung nagpakasal ini siya kuno sa amay ni Councilor Nava sadto, which is amo ina ang rason. Pero ang punto diri Bombot Siam ngati ang complaint sang iloy ni Councilor Nava sa may committee is ang natabo bala imbes nga miara tani final verdict o kung miara decision ang City Council, ang natabo diri inhibit nila ang kaso kag gin-refer sa may ombudsman. Kaya ang rason diri sang Iloilo City Council, incompetent sila to decide kay ara si Councilor Nava kag possibly para daw hindi ibalabang Botsam kay hindi ini kuno ma-resolve kay ara ang councilor, si Councilor Nava, which is possibly mangin do kabudlay siya bala iway. Pero hambal diri ni Councilor Nava, anytime pwede man siya ka-inhibit sang kaugalingon niya sa pagboto kung amo na ang punto sang komitiba ni Councilor Rex Sarabia. Kag ang punto pagidiri sang konsyal kung tani wala naging palawig pa ang proseso. Kung pag-submit pa lang sang ining kaso man bi sa may komitiba ni Councilor Rex Sarabia sa umpisa pa lang, din foresee na nga ti-inhibit ini dapat sa may ombudsman ini diretso kay ara si Councilor Nava, kung baga umpisa pa lang Bombot Siam. Kay sa direct Councilor Nava, since last year pa ining kaso, and subong pa lang nagka-progress and amo pa ni ang resulta. Ang natabo diri nagpa-committee hearing, nagpa-submit sang mga evidences, tagkadamo pa sang proseso bala Bombot Siam, naging agyan bago maglabot sa punto, naging inhibit sa gihapon sang City Council, and patag pa diri gani ni Councilor Nava Bombot Siam. Wala na siya nagasalig sa bahin sang Iloilo City Council kay balanon man nga tama kabayas sa bahin sang sanggunian kay si kung against gani kuno sa may gobyerno kung sa partido ti do wala ginasapak, and kung mga barangay officials gani nga involved is in line sa partido subong ti do ginasapak o kung wala man ginapawalaan lang kung may sala gid sila bala Bombot Siam. Yari ating pamatian bala ang kabahin sang pagpahayag istoryahanay man ni Councilor Rex Sarabia kag ni Councilor Plaridel Nava sa may Iloilo City Council. Because all complaints against barangay officials have already been recommended for dismissal, except for those identified with the opposition. That's the reality. So don't make me be the scapegoat in telling us that the reason why you're inhibiting because I'm a member of the City Council. I can always inhibit. Now, if that is the case, from the moment it was already referred to the committee should have already made a decision to inhibit. Why would you hold committee hearings? Why would you accept evidence? Why would you require the respondents to answer the complaint? Because from the very instance, if that was the contention of the committee, that one of the members is related, closely related to the complainant, instantly, the committee should have already moved to inhibit and never it back to the office of the Ombudsman. Precisely, we filed this with the Ombudsman because we do not trust the City Council to be impartial. Not because I am here, but because I know for a fact that the respondent has sworn to be a administration candidate. So what justice can we get here? I will be in favor. In fact, I do not disagree that we should refer this back to the committee, to the Ombudsman, because I don't trust the City Council, I don't trust the committee to give us a fair and impartial ruling. But don't make me the alibi. And do not laugh while I'm talking. You're doing it again. You are doing it again. You are not, learning your lesson in the past. When somebody is talking here seriously, do not laugh. I've been telling you that for many times. Mr. Chairman,
I do not interpose my objection here. I just want to tell the committee, don't make me the scapegoat here. Because I can always inhibit from this. You can make a recommendation that considering that the complexity of the issues of the matter, considering the legal implications, the committee has to inhibit, and we recommend to the entire members to inhibit. But don't make me be the reason for your incompetence. That's all, Mr. Chairman. Yes, I just clarified. I'd like to just clarify. I was not laughing earlier, Mr. Chair. I was just biting my tongue. It is my usual stress response. So I was not laughing. No, I saw Chairman. I saw him. Okay. Let's not be dishonest here. We are public officials. Integrity and honesty are very important for us. I saw him. I would not have called his attention, Mr. Chairman, if he was not smiling, laughing. The gesture will speak for itself. We have been talking here before. We have already fought a lot of times, telling us to show respect with each other. We have already agreed. This is not a funny thing. My father died. My mother is now being divested of her right as a wife. You have your mother. All of you have your parents, the mother. What would you feel? Put your shoes on my. What would you feel? We are fighting for the right of my mother who has been deprived for many years, while the punong barangay who pretends to be the legal wife is getting all the benefits from a deceased father. And all we're asking is justice, and this the kind of justice that the City Council will give us. And worse, you're telling me that I'm the reason? That's unfair, Mr. Chairman. This is adding insult to our injury. We have paid a lot. We felt a lot for this. My mother is struggling. She is 83 years old. All she was asking from me is to give her justice. Something that she was deprived for many years, because out of respect to our father, we were not able to move against him. This time that he is already went beyond, we are asking for a fair. But we agree. We will have to refer this back to the Ombudsman, because from the very start we believe that we can get justice from the Ombudsman, not from here. Because here, this is a political office. Those who are pro-administration always get away. But those who are against, Mombocham na batian sang mga kamombo naton ang pahayag diri ni Councilor Nava kag ni Councilor Rex Sarabia nga ti pagsabtanay nila sa Mahaw sa nangin gesture diri sa bahin ni Councilor Rex Sarabia nga tiging panginwala niya nga walain siya nagkadlaw, instead nagkagat sang iya dila bilang iya usual press response, Mombocham. Okay. Now, ganting for the sake of discussion, abi nga ti gin-entertain sang City Council ang reklamo ni Kagawad na Plaridel Nava or sang iya sini iyang Iloy. What will happen kay sa pagkaibalo ko, but lang, correct me if I'm wrong, pero hasta malang yan sa legislation ang mga konsyalda mo. May kasangkol sila bala? May authority sila nga ipa-aresto or whatsoever? Bomboy Angel? Kay kung barangay kapitan ti DILG kag ombudsman Chel? Amo na gani actually Bombocham nga tingin refer ini siya subong sa mi ombudsman ti wala man diri sang opposition si Councilor Plaridel Nava. Pero the fact bala kuno suno ini ki Councilor Nava ang gamit siya bala nga rason Bombocham agud niya inhibit ining ang kaso bala kun ang reklamo kay ang nagagwa diri Bombocham ang recommendation o kung isa sa mga rason sa recommendation
is ara ko nung si Councilor Nava sa misang gunian at the same time ti do naglawig bala ang proseso instead naging direksyon na lang tani sa ombudsman do naglawig pa sumibahin kami sang gunian kay ginpapangayuan pa sang mga evidences, mga papers, mga kadamo ko wala sa nila asikaso wala bombotsam which is Kay sino committee ba? Gindangop iniyaw? Si Councilor Rex Sarabia ay ni bombotsam. Alright. Now, kung nakita man lang in the first place ang City Council, ngati, why man gid sila iya sang authority, abi, nga sarang nga magpapriso sa isa ka punong barangay, kiti, iyan niya katungdanan mag-imbestigar sa ombudsman or DILG, tinga nagpinangayo pa sila iya sa mga dokumento, kag mga tawag si gani sa mga pruweba kag hindi man lang gali nila iya pagsapakon kag irason nila iya nga kay bangod ara si Kagawad Plaridel Nava, that is why nga gindefer nila ini. Tido magamo silang sitwasyon kung tani sa panugod pa lang why na nila ni gimbaton na Bombo Angel. Do insulto man karon niya to, do makabig man insulto karon para sa kay Kagawad Plaridel Nava, ngati ginbaton nyo, naging pangayuan nyo yasang mga ebidensya, ti sa pinsan ni Kagawad Plaridel Nava, salamat kay intertinaron nila, kag imbisigaran sini nila. Pero later on, why man gali, kag hambal nga ang rason pa, suno kay Kagawad Plaridel Nava, ti ano ganitong term, nag-inhibit ka mo because of me? Do mo sinang senaryo? Di do, bukot mayan mag-amo manado, hindi man insakto, kay sa nasilingan ni naton in the first place, kung amo mala nagali ang padulungan niya, dapat, why na lang to nilang ginbaton, why na lang nilang intertinar, kay ginambala nila nga, idirekta na lang nato sa DILG, idirekta na lang nato sa Office of the Ombudsman, Bombo Angel? Exactly, Bombotsam. O managani actually ang punto ni Councilor Nava. Wala ini siya sang problema sa himuon niya recommendation niya pagdiretso sa ombudsman. Kung tani, isadto pa lang, amo na ang ginhimo. Wala na naglawig. Kay the last time, Bombotsam, actually, tilala ni kasasyon ni Gindefer. Una-una diri nagrason si Councilor Rex Sarabia nga tinagalain ng pamatsyag niya kadamo sang aras sa may table niya as of that moment ti wala ini na entertain pang ti kapila naman ini siya Gindefer and this week ti ating muhaan gid masang konsyal and amo ini ang resulta hindi lang Bombotsam nga din kun sa aspeto administratibo pwede kuno iya na makasanksyon ang sangguniang panglungsod. No? Pwede man sila maka-investigate sa administrative case. Pwede sila maka-suspend sa barangay official. Oh? Pero nakuha ko man ang punto ni Kagawad Plaridel Nava nga kung amo malang nagaliya tani, why nyo na lang yagin sapak, no? Gin-advisean nyo na lang tani nga dito na lang diretso sa Office of the Ombudsman, no? Ano man, may ara balasang nga kumbaga why pa yan nalimta ni Kagawad Rex Sarabia kag anong sistema sinido ginayaguta yapagid si Kagawad Plaridel Nava sa mo sini nga sitwasyon Bombo Angel? Actually, Bombotsam, nagpangayo man di ko nun sang pasensya si Councilor Rex Sarabia, pero ti ang pagkakita ni Councilor Nava, based man sa iyang point of view, ti hindi man to hambal nga nagkagat sang dila, nagkadlaw gito ko no Bombotsam. Ti amo ning depende ni karon kiti alang-alang man tuod ako ni Kagawad Rex Sarabia nga nagkadlaw siya kung ang iya sini nga gesture ang ano nga itong term niya? Stress ano to? Usual stress reliever. Usual stress reliever or usual stress reaction niya. Depende na pero yung interpretasyon niya ni Kagawad Plaridel Nava, amusad to, no? Sa aton sinima kabumbo. Pero do kadamo pa man sang problema pag ginaguro ang syudad sa Iloilo nga dapat husisaon kag dibatihan sang aton sinima konsyal
kung amo ng desisyon nila, so be it. Kag move on na lang yon sa iban sini matopiko, yung sekta man tatsimpo, Momo Angel. Exactly, Bombo Cham. At least itubong na panumdong naman si Councilor Rex Rabia sa iyang gesture, second round, na balmugani. Tantaw natin by the next time if magbinaitan naman sa may Iloilo City Council, may ara naman na yan sa yung gesture ko na mga ginahimo nila. Sinikay the last time, ginsawayan sila nga hindi magubras ang mga unnecessary nga pagpanawag sa laing nga ngalan, kag pati man sa unnecessary nga mga gesture nila once ara sila sa official nga pagsesyon Bombo Cham. Kag sa madumduman ko pa, kung si Kagawad Gerald Rudolph Ganson pa magambal, ti may memo na to sa last warning. Ambot nagtupagi man tong memo sa last warning, may kantanan sa inang behavior bla sang isa iya ka member sa nga City Council, Bombo Angel. Tantaw na may nasa bahay ni Councilor Ganzon kay the last time na ni Bombo Cham ging follow up pa naton to ang kay Councilor Cardel na kay Councilor sa Ikabaluna. Pero the last time na tinakita natin sila upod kay Mayor Jerry Treñas sa kulupod din sila istorya saka kay Mayor kag ti do nagkadlaw naman to naman sang ti do batyaga natin yung tensyon medyo dutsil naman dala pero ti isubong adlaw si Councilor Rex Rabia man sa liwating si Councilor Cardel Nava ang tinabutang sa hot seat and si Councilor Rex Rabia hindi lang popcorn subong kundi pati nakwan gesture niya sa pagkagat ng dila niya kung pagkadlawan ni Bombo Cham na talupangdan din ni Councilor Claridel Nava. Alright. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid, Bombo Angel Tan. Sa aton sinikaroon niya nga mga kabumbo. So, isa na naman ini ka masiling na to. Nakakuha naman sang atensyon sang mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo sa ginahimo karon sa mga ginpangbuto nila bilang konsyalo. Tos, Maria kang Josepo. Ti ko si Kagawad Plaridel na ba pa? Sinya ti kay kon kalyado gani. Siyempre, do malagana sila maghusisa O kaya ang ginareklamo dre si punong barangay mo. No, sa aton sini nga mga kabumbo. Ti karon. Ang balik Kagawad Plaridel na ba? Sinya ang punta sini ma-inhibit man lang kamo ti nga agin pangayuan nyo pa sa mga dokumento gin pasubmit nyo pa sa mga nagkalinain sini nga kinahanglanon para iya sa kuno investigasyon tapos ibalibad nyo lang sa ulihin nga bangod kay ari ko sa City Council ma-inhibit kamo sa bahay ni Kagawad Plaridel na ba siguro na insulto siya or mambal naton nga nasakitan siya kay nagalaom ang iya sini nga iloy, ang iya sini nga pamilya nga kay ginpangayuan sa mga ebidensya, sa mga dokumento magahulag ang investigasyon kag pananglitan nga may makita dira karon iyang probable cause, pwede sila makarecommend sa pag-suspend sa punong barangay, sa pag-file sang administrative case, para matagan man hustisya kuno ang iloy ni Kagawad Plaridel na ba? Tigaling kaya ginihibit kay bangod kuno kay Kagawad Plaridel na ba? Ti sino man bi ang mambal naton, hindi mangin amo sina ang reaksyon? Kay way man niya kuno sang problema sa kay Kagawad Plaridel na ba para ngati kung hindi man siya kung pagwao para iya magwa karon nga way siya nga naka-impluwensya sa investigasyon pwede man siya kuno maka-hands off tira kag maka-inhibit or pwede man iya gani banwa nga idirekta na lang to sa my Office of the Ombudsman kag ukon sa Department of Interior Local Government.
ang pamatsyag karon sa isa iya do ginapulihan na naman siya. Bangod nga siya ang oposisyon dira. No, sa aton sin makabumbo but hibaloon taman kung ano ang bahin karon ni Councilor Rex Sarabia magluwas abi sa ginpayag ni Kagaud Plaridel Nava nga ti bangod nga ara siya sa as member of City Council. No? Rason nga nag-inhibit karon iya sa panghusisa sining complaints. 52 minutos sa kaligad sa takna sining launa. Sa aton sining pagpanumbalik ka Banwa, check nato na linya ni Bombo Chari Sumagpao, third ID sang Philippine Army, nagsaulog sang 49th founding anniversary. Balikan nato ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdumora. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni magabatyag siya sang kaakig pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration.
kabombo. Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo 26 minutos sa kaligad sa takna siningilaw na balik diri sa pagpangalagad sang Bombo anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby, no? Kay check nato ang linya ni Bombo Chari Sumagpao sa sining selebrasyon sang third ID sa Philippine Army sa ila sining 49th founding anniversary. No, ang ara dito sa aton sini mga kabombo gintambungan sang mga opisyal man sang Philippine Army ining nasambitan karon iyang selebrasyon. Sa aton sini nga mga kabombo standby kay check naton si Bombo Chari nga gawon ta lang ni ang report diri man sa aton sini karon iyang pagpangalagad sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Kaya na. Sulod po na. Standby sa aton sini matag palamati. Ang Paliwan Bridge sa aton sini nga mga kabombo, liwat naman to nga nagatuga karon iya sang pagka-stranded sang mga pumuluyo, no? Bangod nga ti na rusdak naman to sa aton sini mga kabombo, no? Kay bangod sa sining habagat, no? Hindi to makaagi mga biyan, no? Sa Paliwan Bridge. Bangod sang habagat, ining flash flood tugasang habagat amo ni ang temporary access road bala nga naga-connect sa Banwasang Lawaan kag Bugasong impasable bangod iya sa flash flood tugasang southwest monsoon man, no? Sa aton sini karon niya nga mga kabombo ti ang Paliwan River ang ila sini karon niya nga ginahimo to sa aton sini nga mga kabombo. Nagasakay sila sa bangka para lamang nga makatabok, no? Anyway, balik-balikan ta na karon ning igawon ta na si Bombo Chari be. Sa iya sini nga communication Bombo Chari. Yes, so Bombo Chap, no, live kita diri subong sa area sang Banwasang Hamindan sa may probinsya iya sang Capiz. Kung diin nagasaulog subong sang ika-49 no nga anibersaryo ang 3rd Infantry Division sang Philippine Army kag ti may ara ini sang tema subong nga tuig nga ti strong united and reliable spearhead troopers at 49. Bumbot siya ang guest of honor naton diri subong wala liwan no kundi ang commanding general sang Philippine Army amo si Lieutenant General Romeo S. Browner Jr. Ara man present man syempre ang commander sang 3rd Infantry Division si Major General Marion Season. Present man Bombo Champ nakita naton si Police Colonel Ronaldo Palomo ang Provincial Director sa Iloilo Police Provincial Office. Siyempre ang anay ang commander man sang 3rd Infantry Division nga tisubong mayor na sang Banwasang Sara Iloilo si General John Aying. Tagiban pagid ng mga local chief executives sa tagsa ka mga kabanwahanan iriya sa Western Visayas. Naghatag sa nga mensahe diri si Lieutenant General Romeo Browner Jr. Bombo Champ kagaya diri in reiterate nga ang seguridad isa ka shared nga responsibilidad kung diin hindi lang ini responsibilidad sa Philippine Army sa Philippine National Police kag iban pagid mga ahensya sa gobyerno kundi dapat responsibilidad man ini kaga magbuligay kaga may koordinasyon man sa mga ordinaryo nga pumuluyo. Siya ang naghatag sa mensahe sa tubong nga tuig nga anibersaryo nga ti dapat ang mga nabilin ng mga rebelde nga grupo amo ang dapat na magbalik sa tabak ng gobyerno kaga iya diri reiterate nga magbalik sa tabak ng gobyerno kag hindi mag-surrender. Amo ina ang iya sini nga panawagan nga ti kalimtan na ang ginabitbit sini nga mga armas pangbuyan na ang mga ginabitbit nga armas kag magbalik sa ila sini sa mga pamilya kay nami gidya ang pamatsyagan nga ti upod sang sining mga rebelde nga grupo ang ila na sini mga miyembro man sang ila sini nga pamilya kag tani hindi na pagulaton sang mga grupo nga ini nga ti ang magaatubang sa ila
hindi ang programa ng gobyerno once magbalik ini sila sa sabak ng gobyerno, kundi hindi na pagulaton nga ang punta sang mga rifle, punta sang mga armas, sang kanyon, kada bomba, amo ang maatubang sa ila kaupod man sang operasyon sang aton sininga Philippine Army. Dari ba nakamatian ang nangin interview sang Bombo Radio kay Lieutenant General Romeo Browner Jr. Third ID should be loved by the people and feared by the enemy. No? So kung hindi pa matakot ang kalaban dyan sa mga accomplishments na yan, hindi ko na alam. No? Kaya't ako ay nananawagan sa mga kalaban natin dito sa lugar ng 3rd Infantry Division. We are opening up our arms to you. Please come back to the folds of the law. No? Ayaw kong banggitin yung term na surrender kasi kung minsan mataas ang pride natin. Ayaw natin mag-surrender. But ang panawagan namin sa inyo is that you come back to the folds of the law. Forget about the armed struggle. Ibaba na po natin yung ating mga armas. I-surrender na lang natin yung ating mga armas. And come back. Join your families. Napakasarap po ng pakiramdam na kasama ninyo yung mga mahal ninyo sa buhay. Yung mga pamilya ninyo. Huwag natin antayin na ang kausap ninyo ay yung dulo ng aming mga rifle o yung aming mga kanyon o yung aming mga bomba. Loved by the people, feared by the enemy. Amo gid Bombo Trump no, ginapalangga sa mga pumuluyo, ginaapinan sa mga pumuluyo kag ginakahadlukan sang ila sini nga mga kontra. Ti kung magbalik loob sila sa gobyerno, bukas man ang kamot, no, ang ganhaan sang talatapan sang Philippine Army kag mas madamo pa sila sang benepisyo makuha, no, maukaupon pa nila pangabuhi nila sini nga pamilya kag wala nila yung ginabaliskad ang tsimpo, ang dulom, ang kagahon, kagang tungang gabi, amo ang kung saan bugtaw sila kag lambordahe. Di ko na rin na sila balik sila sa sabak sa gobyerno. Ang adlaw gidya, Bombo Chari, kag upod pa nila ang ila pamilya. Amo gida Bombo Champi, amo na ginapalakot sang mga patako sang Philippine Army nga hindi lang sila operasyon lang, armed operation lang para matapos na no ang insurgensya kontra sa gobyerno. Kundi mihara man syempre sa hindi man mga armed operations, kasi amo na ni ang mga programa nga para makabalik man sa tabak ng gobyerno ining mga rebelde, mihara kita sang ICLIP, ang Enhanced Comprehensive Livelihood Integration Program ng Philippine Army. Hindi ara man ang aton kini nga NTF-LCAC, may mga programa man para syempre mas maging maayo kagid ang relasyon ng mga pumuluyo sa Philippine Army kasi malapot ang mga part-time areas nga amo na ang pinasiling naton, mga hotspot areas nga may influensya pa sa dihapon ang mga rebelde. All right. So lahat diri sa may banuan sa Mindanao sa East, ini si Bombo Chari Galia Tumagpao para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat kid Bombo Chari Sumagpao sa imo siniiyang nga report. Alang-alang na ginagaling aton sini nga tiyempo, iban sini mabalita kag impormasyon, bantayan sa iban sini Manuse Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Si Momot Shama Blanco Hover, gabilin sa imo sang manayang hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela 2. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for May 28 to June 3, 2023.